Bacolod. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod mahimo maka-record sa triple-digit nga kaso sa COVID-19 karon nga adlaw. Love Negros, magasapol para hambalan ang lineup sa mga banwag syudad para sa 2022 elections. Sa balita nasyonal, Duterte nag-apilar sa mga healthcare workers ang paghangop sa atrasado nga pag-release ang ila benepisyo. Away sa duha ka paksyon sa PDP laban mas naglala. Sa balita international, North Korea nagpadagan sang nighttime military parade sunod sa South Korea. Sa balita sa sports, Asian Youth Games ginpaisol sa Disyembre. Sa balita entertainment, DOST magalansar sa proyekto angod sa industriya sa musika sa Pilipinas. Samtang sa balita espesyal, mga trabaho sang una sang Pinoy nga wala na sa karon nga panahon. Maayong aga Bacolod, mag-aga bilog gabahin sa Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Setyembre 9, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Iden Aboso. Aksyon, Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 3 kay na nga update, ang sentro sa Tropical Storm Jolina ang ulihing nakitaan sa kalayoon nga 125 kilometros na katundan na minha na katundan sang Iba Zambales nga may dala nga hangin nga galambot sa 85 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga galambot sa 115 kilometros por ora. Ini nagagiho karon padulong sa minha na katundan sa kada sigon nga 25 kilometros por ora. Sa piyak nga bahin ang sentro sang Bagyo Kiko ang nakitaan sa kalayoon nga 800 kilometros na sidlangan sang Baler Aurora kag may dala nga hangin nga 185 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 230 kilometros por ora. Ini nagagiho karon padulong na katundan sa kada sigon nga 15 kilometros por ora. Ang southwest monsoon ang padang nag-apekto sa western section sa southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, ang maka-eksperyensya sang monsoon rains bangod sang southwest monsoon. Kasarangan tutub masko nga hangin gikan sa namagat na nakatundan ang watyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw nagbutlag naman las 5:34 kaina, magatunod naman las 5:48 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tutub sa 29 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang panyawan ang nahibalon. Okay, good morning na sa aton dira nga mga kaaksyon kag sa kay Francine Natalie Bautista sa Barangay Maaw, Beth Villanueva, Michael Jun Season, good morning. Angel Rico Perto sa Woodside 1 Alihis. Sa iyang iloy nga si Hedy kag sa sister nga si Riza Zamora Rico Perto sa Sacramento, California. Miss Jinke de Alagdon, good morning man. Kag sa tanan nga mga miyembro sang EFC. Masikon kay na ko pa nga ako ano. Lain ni gurong ilan tawo ko iya. Liza Joy Ilon Amoroso, good morning. Kay Jeffrey Arcoyo, good morning man. Hambal niya, good morning. Ay, katatlo gid. Basta ako katatlo man. Good morning sir and good morning ma'am. Good morning sir and good morning ma'am. Good morning sir and good morning ma'am. Thank you so much. Katatlo gid. Oo, kay katatlo gid send mo ti do no ya sa effort yung lang ang pag-type ikaw man ya. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Mario Bacauco Erad, naga-monitor lang sila sa La Carlota City. Thank you so much kay Raymond Ligaspi Pineda. Greet niya ko no si Marinay, mga upod niya sa balay, mama, mga utod niya. Si Lola Erlinda de la Cruz, naga-monitor dira sa may La Carlota City. Thank you so much. Erla Vega, good morning. Kag kay Phoebe Alvarez, good morning. Ari na,
Si Ma'am Cory Vidaha, ara siya gali sa Woodland Hotel. Oo. Sa Clark, Pampanga. Happy quarantine. Naka-quarantine Oo, lapit. naka-quarantine. Tika din gani si Ma'am Cory, taga sa diri sa Hindi ko bala sure bala ko din diri sa basta Bacolod na siguro Bacolod or Negros? Oh, hindi ko sigurado. I'm not sure. Oo. Okay. Sige lang, Ma'am. Hindi sa Dasig taga lang. Takuleng. Hindi guro. Awa. Dasig lang na mga inadlaw, Ma'am. Oo, 10 days mo lang na. Guro, basi ka third day niya na subong. Yeah. Mo naisip mo, gid? Basi mo lang ya. Why mo na basi siguro. lang. Sa quarantine, Ma'am, dira mo na nandan i-adjust ang imo tulog kay ti advance daan. 5 hours ang Pilipinas. Jet lag ka pa na Yes. Kay Florencia Villacampa, good morning. Watching ko no dito sa may La Union. Oo, wala na tuguro sibuyas ay. Why na to ya ko na onion, la onion mo na? Oo, La Union. La onion. Wala. Ang onion di ba sibuyas na ha? Sibuyas gani. Sibuyas Bombay. Kaya may sibuyas dahon man mo. Sibuyas Bombay. Ang okay. ano, Hindi ka kabalo sibuyas magyapon, root word sibuyas. Kay Martin Aliling, good morning. Kag kay Fernandez Eric, may aga ko no. Basa mo da? Oo Perfect. Sa kay Maria Teresa Hofelania, kag kay Hil Javier, watching live from Kuala Lumpur, Malaysia. Sa kay Talili Boyet Asparin, watching from Sibukao, Banago. Moises Mar, Saligan, Dumipig. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Padayon ko pa rin minomonitor ang bagyo. Abi ko ang Aksyon Radio. Ang bagyo galing na monitor niya. Diri man sa aton eh. Sige, good morning naman kay Joseph Pacifico. Halin sa Pusoy Kapihan sa San Enrique. Rosalinda Buenafe, Jomar Halipa, kag Red Acosta. Morning da sa inyo. Wilson Tamayo, sa Kapihan ni Bong Sangporok Lemongrass kay sa pamilya de la Cruz ang barangay Kabog kag Posadas family. Halin kay Iomioni Oma. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, just minutos na nagaligad sa tag ng alas 7. Sa detalya na sang mga balita lokal. Ginalantaw nga makarecord ang syudad sang Bacolod sang triple digit karon nga adlaw. Kasunod sang na-record nga 86 ka bago nga kaso. Base man sa gitpagwa nga datos sang Department of Health Western Visayas. Kag sa karon nagasako naman ang mga hospital sa magbaton sa mga pasyente. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginbahag ni Bacolod City Administrator M. Ang nga tungod sa na-monitor nga liwat nga pagsakas sang kaso, mas importante nga istriktuhon ang pagsunod sa minimum health protocols. Ang 86 ka bago nga kaso kung 87 sa counting sa Bacolod EOC ang ginakabig pinakamataas nga daily cases para sa bulan sang Disyembre. O bulan sang Setyembre. Ginatanaw namon nga daw laban-laban yun nga by tomorrow masaka di kita sa 3 digits. Ining 87 ni Action Art may nawigit pa ni nga kagabi nga late na gid kagabi nagabot. Si EOC Executive Director M. Ang. Nabalaka naman si Governor Bong Lacson nga mangin alarming ang liwat nga pagdamo sa aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental kung magpatumbaya ang publiko. Naglaom si Lacson nga hindi magbalik ang sitwasyon sa diin naglabot sa mas sobra 2,000 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa probinsya. Sa problema angot sa posible kakulang sa hospital beds, ginpahag ni Lacson nga pagatingwaan sa gobyerno probinsyal nga mabuksan ang annex building sa Cadiz District Hospital sa bunga bulan agon makaakomodar sang 70 kadugang nga hospital beds. Sa datos sa Provincial Incident Management Team, Agosto 23 sa makarecord ang Negros Occidental sang 645 na lamang nga COVID-19 active cases apang ini ang sunod-sunod nga pagsaka sa sulod sa duha ka semana kag naglabod sa 1,440 sang Setyembre 8. Yes, yun na naman ang pagsaka natin. But the thing is, don't know what variant it is. But it's been ongoing now for almost a week. So we're back to 1,200 plus active cases. Si Governor Bong Lacson.
Sa ibang panaton nga balita lokal, magasapol ang local political group nga Love Negros sa hambala ng line-up sang grupo sa tagsa ka Mabanwa kag syudad antes ang filing sang Certificate of Candidacy. Suno kay Governor Bong Lacson, imbitahon ang mga kongresista, board members kag alkalde nga miyembro sa ilang grupo. Dugang pa sang gobernador, ila pa ginahulat ang desisyon ni 5th District Board Member Agustin Tinto Bascon kung luyag sila nga magpapili liwat bilang board member o kung magbalik kandidato bilang alkalde sa siyudad sang Himawayan. Sa 6th District, ginpahayag ni Lacson nga magbalik papili bilang kongresista si Mercedes Chideng Alvarez. Sa karon sa gobernador, may 18 ka mga incumbent mayors nga miyembro sang Love Negros. Dako naman ang posibilidad nga may magkatuhay nga kandidato mga alkalde sa Negros Occidental nga pagasuportahan bilang presidente sa Pilipinas sa 2022 nga eleksyon. Iningin pa ni Governor Bong Lacson. Sunog kay Lacson, may pila na ka mga alkalde ang nagpalayag kung sino ang pagasuportahan nga presidential candidate apang mangin pinalamang ini kung mag-umpisa ng filing sa Certificate of Candidacy. Sa interview sa Aksyon Radio, nagligan nga Lunes kay League of Municipalities of the Philippines Negros Occidental Chapter President Valladolid Mayor Enrique Miravalles. Ginpahayag sini nga iya pagasuportahan ang kandidatura ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kung ini magpapili bilang presidente. Sa ngalan sa mga posible kandidato bilang presidente, si Senator Panfilo Lacson pa lamang kag Senate President Vicente Soto III ang nagkumpirma sa ila tandem sa 2022 nga eleksyon. Si Governor Lacson kag Senator Soto ang makaalyado sa National Political Party nga Nationalist People's Coalition. Wala pa sang may nabaton nga sabat ang opisina ng Councilors Archie Baribar kag Wilson Gamboa Jr. angot sa aprobado nga resolusyon sa sangguniang panlusod nga nag-aapilar sa Basiwa kag Prime Water nga i-reinstate ang 60 ka mga empleyado nga ginkakas sang 2020. Suno kay Baribar ang among chair sang Committee on Energy kag main author sang resolusyon, iya iga-follow up ang ining resolusyon sa natungdan. Samtang ipahag naman ni Gamboa nga iya karon gina-review ang accomplishment report yagin sumeter sang Basiwa Prime Water sa Konseho bilang sabatman sa aprobado nga resolusyon sang SP. Sunod kay Gamboa ang iya pag-review sang report kung bala nasunod ang joint venture project nga kontrata. Sa iban pa nga balita lokal, ukon sa katapusan nga balita lokal, ginaprobahan sa sangguniang panglusod sa Bacolod ang mandatory ordinance sa third kag final reading nga nagapasaka sa 1,000 ka pesos nga allowance sang barangay health workers ukon BHW nga city paid. Bangod sini 5,500 na ang allowance nga pagabatunon sa mga city paid nga BHWs kada bulan, humalin sa 4,500. Ang mandatory ordinance ang gin-author ni Councilor Cindy Rojas, chair ng Committee on Health, kag base sa record, yara sa 221 ang city paid nga BHW sa syudad kag 2019 pinakauling nga increase sa ilang nga allowance. Ginpahayag ni Rojas nga mga BHW sa karon ang ginakabing nga frontliner sa pagkig-away kontra COVID-19 kag iban sa ilang na-assign sa mga quarantine facilities kag nagbulig sa COVID-19 vaccination. Para kay Rojas, more than deserves sang mga BHW ang ini nga increase. Ginkalipay man ni Rojas ang pagsuporta sang bugos nga konseho sa ginaduso nga mandatory ordinance. Gilayo naman nga mag-aapekto ang ini nga ordinansa. Duterte nag-apilar sa mga healthcare workers ang paghangop sa atrasado nga pag-release ng ilang nga benepisyo. Samtang away sa duha ka faksyon sa PDP laban, mas naglala. Ang detalye sa aton mga balita lokal sa ako balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita. Sige, di na tato dampi. Dali lang. Si Ma'am Cory, gali, taga Hinigaran. Yes, sambal ko na kayo na eh. Nga hinigaran na siya. Tama. Hindi, sa takuling. Ano na. Di ba daw dira na daang may ano, no, may mga award lang nga Ihod. Iho di Ponggol. Ponggol. No. Award, ang award. Amo nang ilo daw. Ihod di Ponggol Award. Iho di Ponggol Award. Oh. Yes. Kay Ramia Garcia, good morning dira sa imo. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Kag Diding Alohamiento, Mark Estares, good morning man dira sa imo. Sa kay Joe kag Lolit Di Alagdon, Kerina Villaflor, Jane Nagor, Jen Di Alagdon, Rose Villaluna, Florence Mallorca Rifuela, kay Tali Casania, Joan Asneth Rifuela, kag tita ni Miss Jinking si Eva Rifuela. Good morning sa inyo, no? Talili Boyet Asparin, Sol Lama Barnatsa, good morning dira sa Thailand. Sawadika. Sawadika Bacolod. Kailangan sa akoting. Ano na sa nga kuan gani man? Ano na sa nga tunong imo man? Gusto mo na. Corazon Samiliano. Samaaw. Good morning dira sa inyo. Yes. Ferna Alanza Trinidad. Imelda Hongo. Kag kay Merly Gonzaga sa Barangay Alihes. Sige, go. Yes, Sir Philip Alansagay, may aga ko no. Kag of course, Maninay Eleanor Fukuda. Good Yes, morning. good morning. Ohio gozaimasu. Florencia Villacampa, good morning man ko no. Wala sibuyas kay to ululana na. Ha? Tigulula na. Atig ululan. Okay. Amo na gali? Siguro eh. Guro eh. M. Esmeralda Dolido, watching from Hong Kong. Thank you so much. Teacher Romela Revelo, good morning. Happy listening ko no sa taga NIA sa Hilabangan, Cabancalan City. Ato naman to si Tito Shelo. Naman to siguro. Ara naman to. Kay Ja Esconde, watching from Moises Padilla. Thank you so much. Randy Archaga Santisa, always watching and listening. Helen Sareta, good morning man. Kay Merly Gonzaga. Kay Hilavier, please greet nila ko no. Bukros Dako. Bukros Dako La Carlota, kay Raymond Legaspi, kag Nonoy de la Cruz, ga-monitor gin sila subong. Salamat. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, salamat ma'am. Kumpare Salamat sa silig. Salamat sa silig. Insakya ko puli gapon. Kay Kumpare Bia Jonathan, good morning. Kay Julie Melitado Patrimonio. And of course, Jesselyn Andrada Changson, monitor sila kuno sa Barangay Mansilingan. Greet nilang apo niya, first birthday today kay Tyler Changson. Happy birthday to you. Yes. Decol Militado. Una? Yes. Happy birthday.
Hindi, lain ba gina? Alin ba ganyan? Si Tyler Changson to gina first birthday subong ya kasi ni Julie Melitado Patrimonio. Happy birthday to you. Arigato. Arigato. Kay Reggie Obando, oy kagawad, may aga dira sa imo sa Barangay Poblasyon, Baguio City. Sa kay Cherik. Oy, good morning kuno hambal ni Ma'am Van sa kay Renz from USA. Good morning kay Renz. Manami kuno sang tingog mo Aksyon Eden silang ni Bia Jonathan. Sige lang, tadlo nga bala magambal nami. Kayo abla. Nami na kung literal gid kondo sindihon ko. Charot lang. Melili Oligo dira sa May Banes Cafe sa Barangay Tangob. Good morning. Yes. Kag Raymark Estares, of course, good morning. Sige. Ay, nadula na. Labayan Eduardo Jr. Ay, belated happy birthday gali kay Sir Ed de la Fuente. Ay, oo. Birthday niya kagapon. Ay, happy birthday pa rin. Grabe pa, parang Ed may de la- new car siya. May new... Grabe nga mga birthday gift. Sana sa birthday ko, may new... sports car, yung red. Yung red na Ferrari. Yes. Ferrari gusto mo? Okay lang mga mo na bro. Hindi lang masakit-sakit. Mo na yun. Okay, parang kuhan ka ng makakinot ka sa gasolina. Yes. Ay, kaala. May silhig man ko, Dua kami masakay sa silhig. Ganun ka budlay. So, kay ulan-ulan. Pero yung silhig ni Christine bro, no? Oo, nakabudlay. Turbulence. Ang silhig. Sakay-sakay ka. Kay do. Kalain sang ulan. Nadlok ko doon sa kilat. Ay, ikaw? Oo. Nga nadlok ako. Nadlok ko siya sakon mo. Ang kilat actually, ako kung mag-drive ko bala, ang nakakulbangon ng isa, magdaguog magkilat bala. Oo. Tsaka, gidya. Tsaka. Basi bala, maigo bala niya. Oo, di ba action boy? Isa makibot ka pa na bala. Kalain, bala ka pa picture bala. Ang bala, naging nga siya camera shy. Sige ka pa picture. Sige. Anyway, good morning dira sa kay Lysher Tadi sa may Shirley Tadi sa may New York. Good morning muna sa apo ni Ana Sinoro sa Barangay La Granja, La Carlota. Yes, and happy birthday sa mother-in-law ni Ma'am Liza Joylan Amoroso. Ma'am Yolanda Amoroso, happy birthday! Happy birthday to you! Kaya. Oo, dugay-dugay ka naman. Rochelle Evangelista, good morning man. Ako ganito kahapon mabalik ang akon nga paos. The feeling mo mabalik, no? Okay, nabigay wala man untat ang balta mo, no? Gani man. Sige. Kailangan mo mo. Standby sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nag-apilar si Presidente Rodrigo Duterte sa paghangop sa mga healthcare workers angot sa atrasado nga pag-release ng ilang benepisyo sa tunga sang pandemic. Sa isa ka taped address, ginpahayag ni Duterte nga kinahanglan man nga i-deal sang gobyerno ang iban nga balayran angot sa pandemic response. Nagpangabay si Duterte sa panahon para ma-adjust ang finances bangod sa fluctuation of events. Una nga nagprotesta ang mga health workers para ipanawagan i-release ang tanan nga benepisyo kag compensation base man sa layo kung ginpromesa sa gobyerno. Ginaduso man sang DOH nga ilakip ang benepisyo sa mga healthcare workers sa 2022 national budget. Ginanunsyo naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga makaduha ka beses na siya nga magapatigan sa public address agod mapasiguro sa mga Pinoy nga ang tanan nga resources ng gobyerno ang na-account sang maayos sa panahon sa COVID-19 pandemic. Sa taped speech, ginpahag sa Presidente nga kinahanglan masami nga magpatigan sang address to the nation subong nga nagapadaan ang investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee may kang tanan sa ginbakal sa gobyerno nga nagabalor 8 bilyones pesos nga COVID-19 pandemic supplies. Nagapati man ang Presidente nga nagagahod lamang mga senador sa panahon sa eleksyon kag para sa exposure sa publiko kag inaligar nga nagwa lamang ang pamulitika pagkwestiyon sa pandemic response sang gobyerno. Mas naglala pa ang inaway sang duha ka paksyon sa PDP laban matapos mag-file sa petisyon sa Commission on Elections. Ang paksyon ni Energy Secretary Alfonso Cuse nga nagahinyo ay deklararang illegal ang tanan nga aksyon kag representasyon nanday Senator Aquilino Coco Pimentel kag Senator Manny Pacquiao. Ginpahayag ni PDP laban Secretary General Melvin Matibag nga kalakip sa paksyon ni Cuse nga ginakwestiyon nila ang validity sa mga aksyon nanday Pacquiao. Sunod pa kay Matibag, siya kag si Cuse ang nagpirma sa verification sa petition in file sa COMELEC. Ang utsinigid pahayag naman ni Pimentel nga pagalantaon pa nila ang mga kaundan sa petisyon bangod miyembro siya sa PDP laban sa dupang 1980 kag nakaibalo siya nga isa lamang ang PDP laban ning tukod si amay nga si Anay Senador Aquilino Nene Pimentel. Hinako naman sa Department of Budget and Management nga dapat i-adjust ang pondo sa DOH sa 2022 para malakip ang COVID-19 vaccines para sa mga menor de edad. Sunod kay DBM Officer in Charge Tina Rose Marie Canda, ang pondo sa pagpabakuna sa mga menor de edad wala nalakip sa proposed 2022 budget sa DOH sang inianggit preparar sang Abril. Ginpatag ni Canda nga wala matalakay sa among tion ang Delta variant, pagbakuna sa mga 18 anyos panubo kag ini rason kun nga base sa pagsumeter sa DOH, mayara lamang sa pondo para sa booster shot. Sa karon, wala pa sang datos ng DBM nga halin sa DOH kung pilang dugang nga pondo para sa pagpabakuna sa mga menor de edad. Target man sa pribado nga sektor nga magbakal sang dugang nga bakuna para sa bata sa ila sini mga empleyado. Mas naglala pa ang inaway sa duha ka paksyon sa PDP laban o kung dugang naton nga balita nasyonal na kung ginduso naman sa Department of Agriculture sa mga kongresistas ang dugang nga pondo para sa ilang ginaduso nga pondo sa 2022. Ginpahayag ni DA Secretary William Dar sa House Committee on Appropriations Panel nga pasalamatan sa ahensya kung nadugangan sang 30 bilyones pesos ang pondo sa ahensya sa masunod nga tuig agud mas mabuligan pa ang mangunguma, hog raisers, poultry farmers kag mangisda nga napektuhan ang pangabuhi bangod sa COVID-19 pandemic. Sa budget presentation, Agriculture Undersecretary Fermin Adrinao halin sa ginaduso nga 231.76 bilyones pesos nga pondo sa GA sa Department of Budget and Management. Nagalambot lamang sa 91.007 bilyones ang inaprobahan nga alokasyon. Ginpahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga nahadlok si Senator Richard Gordon nga mangin sentro ang Philippine Red Cross sa pag-usisa sa Commission on Audit. Nagwa ang pahayag sa Presidente sa tunga karon sa nagpadaan nga investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee mayangot sa 8 bilyones pesos nga pandemic supply nga ginbakal sa gobyerno halin sa kompanya nga Farmally Corporation nga ginaparagihan sa Chinese nga negosyante. Si Gordon among nagapungko bilang PRC chairman kay Chairman man sa Senate Blue Ribbon Panel. Sunod kay Duterte, nahadlok si Gordon tungod madamo ini sang atraso sa sulod sang pila ka tuig kag wala na sang oras para hinabunan ang tanan. Sa duga pa naton nga balita nasyonal, liwat nga panumdum ni Anay Senador Loren Legarda nga dapat mangin preparado kag alerto karon nga yaran sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang severe tropical storm nga Jolina kag Typhoon Kiko. Kilala ang Anay Senadora sa pagduso sa ihibalo angot sa disaster risk reduction.
Madumduman si Legarda bilang co-sponsor sa Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act o na Republic Act 10121. Bangod sa sining kasuguan, natukod ang National Disaster Risk Reduction and Management Council kag may yara na karon sa provincial, city kag municipal disaster risk reduction and management offices. Magluwas dire, ginpahig man ni Legarda nga ang House Bill 8990 ang nagatuyo nga magpatindog sang evacuation center sa kada syudad kag banwa. Ginpahig ni Legarda ang kaimportante sang siningahag na agud mangin preparado sa mga posible kalamidad nga magaluntad diri sa Pilipinas. Sa piyak nga bahin, pangunahan naman ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno at Dumagoso sang kahapon nga adlaw September 8 ang groundbreaking ceremony sang Aroseros Urban Forest Park redevelopment nga nahamtang ini sa Central District sang Ermita. Ang 2.2 hektaryas nga park ginatawag nga Last Lang of Manila kag importante ini sa paghatag sang preskang hangin sa Loton area. Pahayag ni Dumagoso nga ginatanyag nila sa mga batang Maynila, ilabi na sa mga pigado nga makapamasyar kag ang mga nanay kag tatay sa sining lugar, ang mga lolo kag lola para nga mayara sila sang matinlo kag preska nga hangin sa tunga sang Loton. Ini ang pinaka masako nga kalye nga puno sang aso sang masalakyan. Ang Aroseros Urban Forest Park mayara ini sang masobra 3,000 ka puno sang kahoy nga may 61 ka mga varieties kag 8,000 ka ornamental plants. Ang redevelopment maglakip ini sang landscaping, pagdugang sang water features pareho sang fountain, ang pag-instalar sang special lighting system sa mga pagtukod sang elevated walkways kag isa ka pedestrian trail bridge. CCTV security cameras ang igapatukod ba nag-instalar sa bilog nga park. Ang iban pang dugang nga mga pasilidad nagalakip sa public comfort rooms, isa ka children's play area kag isa ka adults play area. Magluwas sa administration building kag material recovery facility ang park. May nagkalain-lain man nga mga kiosko nga mangin available ini para sa mga vendors. Sa madumduman, nagpahayag si Dumagoso sa iya plano nga patahumon pagit ang park sa iya ginsugdan nga termino bilang alkalde sang Manila sang 2019. Sang Pebrero 27, tuig 2020, si Dumagoso ang nagpirma sa Manila City Ordinance number 8607 nga nagdeklarar sang duta dira sa Aroseros Street bilang permanent forest park halin sa isa lamang ka propiedad. Ang mga conservationist ang nagprotesta sa nagligad nga plano sa administrasyon nga magtukod sa gymnasium sa mga lugar. Si Dumagoso ang nagdula na sa ilasning kabalaka kang nagpromesa nga ini ang magapabilin bilang Aroseros Park nga puno sa mga kakahuyan nga magabulig nga mas maayo ang pagginhawa sa mga tao. Gindugang pa ni Dumagoso nga ang misyon sa LGU nga mapreserba ka makahimo sang dugang pagid nga mga green spaces ang kabahin sang padayon nga pagpaninguha agud mabalik ang glory days sang Manila. Ang alkalde nagpasiguro man nga ang ining nga proyekto magapadayon sa tunga sa nagapadayon nga pandemic. Suno sa kay Dumagoso, gusto nila nga mangin maayo ang palibot para sa mga kabataan kag masasunod pa nga henerasyon. Nagalao man si Dumagoso nga bisan nga nagapamigado na kag mabudlay na ang pagpangamuhi, hindi gyapon mag-surrender. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports kay iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Constipated Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Good morning sa liwat sa atin sa mga ka-aksyon kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Morning Action Boy and Action Eden. Greet niya lang ko ng husband niya. Happy birthday today, Mr. George Macunat. Happy birthday to you. Lito Dayap, good morning man. Kay Ma'am Ana Sinora Liwat, kay Annabel Bermuda sa Barangay 3, La Carlota. Kag mga BHW nga si BHW. Salamat. Ma'am Karina Villaflor, good morning. Dira sa DSB, salamat. Kay F. Smart Tadeo Salcedo, may aga monitor sila kuno sa Tanza, Cavite. Salamat. Kay Mini Oliadas, good morning. Keep safe. Watching from Tucson, Arizona, USA. Tucson, Arizona, USA. Rhea May Ladio, good morning. Of course, Araman, si Ma'am Homa Lomina, thank you so much for watching. Of course, kung si Maninoy, retired Captain Joseph Catanina, good morning. Kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas, dito sa Himamaylan City. Major Wilfredo Benuman, salamat gid sa pagpamati. Of course, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matthew Mayo, mayo-mayo nga pag-gym lang dira sa may Minnesota. Of course, ang akong si Auntie Mimi Martinez, Uncle Victor and Tita Margie, and akong mga cousins dira sa may Tampa, Florida. Thank you so much for watching. Yes. Kay tito mo, Edwin Pantaras, mo ginag-greet ako. Tito. Papa Edwin Pantaras, dira sa Tangub and Pantaras family, dira sa may Silay, kag Tangub. Yes. Thank you so much. Kay Virgil Legaspi Coloso, good morning man. Sa kay Suzette Plumeda. Maing aga man. Kag ano na? Isa blado kadlaw ko nisang mga sitwasyon sa ating palibot. True. Miss Queen George of Karaoke. Kami ara kapagid kuan, may video kapagid nga nagakanta ka. So, diin ma. Send ko tanan kay Miss Ma'am Vanessa Mayo. Okay. Anong kanta mo pag... mo, ikita mo na ito ka da. Do jukebox ko itong ginahulugan mo. Akon nuira daw, wala ko kakanta. Pag hinalalayakat nila, mga launas ang kagahon. Gani, kita mo. Birahon ko hasta alas 3 sa kagahon, kundi pagkaga, paos. Ako wala man. Baka-baka, kundi hindi maguntat, mintras may hangin pa.
Suluhon. Naguntata, di ba? Wala na hangin. So, mas winner kapag idya. Suluhon ko. Ama ko Nabog, malinlauna sang kagahon na sa alas 3. Ang ako mo nagpangita to sang kuan sang seleksyon. Si Aksyon Art. Oo, baka siya, no? Grabe. Baka sa pangita. Request na ko yung maling kukwanda. O, yung tao na siya. Kung ano lang, ila da ngayon type kantahon lang. Bahala, nakabalo, hindi. Nya na pag hindi mo kantahon man, ko, ipatukaran lang din lang kantahon Kantahon ta. Baka batay ka man sa tono, te okay, good. Basta pamilyar ka lang. Oo. Di sa kalawig, ta sa kalibutan, ang halos na ng pamilyar na malamla. Basta hindi lang bago. O gani. Kaya basi, bala makantahon ka sang K-pop, bala basi. Pero kabalo ka, diba? Nobody but you. Saot lang ka mo to ni Aksyon JM. Diba, no? At least may nabalaan ka nga Korean. Nagsaot mo ko sinasanga mo na. Ay, ko dumdum, ha? Wala, oh my goodness. Aging. Mo nagalin, nobody but you. I want nobody but you. Siya, ako to kakanta. Ayos to. Kabalo pa ko to bala sa Korean to da. Shamalashio, lamashimalayo. Malo ko I ay. got nobody but you. Wala na English lang. Ang chorus, English mo. Pero ako lang nakabalo sang iba nga lyrics. Why nila bigyan why siya nagkanta bisang akon nga favorite din nga sa utan eh. Nga ano? Nang upaghang namsta. Muna. Wala galing no. Sadya pagitani kung na-play siguro. Gangnam tanit to mga boys to preparado na to mo. Oo, siguro. Yan istoryanin na kami mo patukarabla gangnam kay kita nga mga boys masaot bla. Nami tani yung TikTok niyo to. Adod na mo na sang. Basi nagdaog pa kamo. Wala man kami gituyo ang magdaog kay we want to give you all the chances. Sige, kay maninoy mo Juan Bol Gallo. Good morning, Duran, no? Kay Madam Alma Alvarez Gallo. May aga. Yes, good morning. Gatawag pa ko ginasiya galing kay daway pa sa kasabat sa ako paguro sumigot no. Anyway, actually first time mo na nga nakaupod sa Aksyon Radio nga First time, grabe ka naman. Hindi mo I mean nakatilaw ka na nga nakaupod ka nga nagwa kita? Oo. Sa din? Sa Buenos Aires. Okay. Kuwan pa lang to yan. Ang team building to yan. Sa TSB pag yan. Ano tabo to yan liga diya? Ang ato niya, hindi niya team building ato niya daw. Kuwan ni nato niya daw, ano pa nawag sinigan daw, unwinding. And relaxation. And relaxation. Wala Wala man yung team building. No? Ito dalaman to gyapo. Wala to gyapo. Hindi mo, di ba? Pero wala ka to na paos. Why ito ya? Kaya daw wala ito sing along mo. May ara ba na? May sing along to? Oh my goodness. Sa dito man? Sa hotel? Dito sa ano kita mo na dito si Aksyon Marlon. Bira-bira to sa birha to. Ay. Sa din niya si Aksyon Marlon nag-request ng pulo ka kuan ano pulo ka kanta. Pulo ka the same song. Kita mo na dito ka mo nagpuli na tayawa. We are the champions. Churo! Ate sige, stand by na sa atong dugang ng mga balita. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:48. Sa detalye na sa Balita International, Green Report nga nagpatigan sa staged nighttime military parade ang North Korea. Sa balita sa South Korea, ang parade ang ipatigan kaagahon sa Setyembre 9 ang muman ng North Korea's National Day. Naibaloan nga ini ang ginpatigan sa Kim Tu-sung Square sa Pyongyang, kundi temporaryo ginpasiratan ang mga dalanon. Sa karon ginatunan sa South Korea, ang among nga hitabo bangod kaangay sadto kung magpatigan sa kaangay nga aktibidad ang North Korea, ining ila pa maagi magpakita sa bago nga military hardware lakip ng mga dalagko nga ballistic missiles. May pila ka mga merkado nga wala pa nagpatuman sang panibago nga dugang sa presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Sa pag-inspeksyon sang Department of Trade and Industry, nakitaan nga may yara sang mga merkado nga wala pa ginpatuman ang 3-5% nga dugang presyo ang ginaprubahan sa itong nagligan nga semana, bangod ginapaubos pa ang daan nga stocks. Suno kay Ramon Abisames, ang manager sa isa ka branch sang Shopwise, posible sa mga masunod pang adlaw o kung simana pa sila mga dugang sang presyo. Sa foreign currency exchange rate ng US dollar, 50 pesos kag 28 centimos. Singapore dollar, 37 pesos kag 35 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 47 centimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, mag-aalansaran ang Department of Science and Technology sa isa ka research project agad ma-assess ang music industry bid sa Pilipinas. Sa statement sa ahensya, tuyo sang pagtuon, among makakuha sang comprehensive pictures ng performing arts, subong man ang creative and production dynamics. Ini ang pagtuon ang tituluhan ng Musika Pilipinas Research and Mapping Towards Understanding, Scoping and Defining the Philippine Music Industry kag pangunahan sa National Research Council of the Philippines kag nga ginapamunuan ni Dr. Maria Alexandra Chua. Sa balita sa sports, ginpaisol sa Disyembre tuig 2022 ang Asian Youth Games nga ginorganisa sa Olympic Council of Asia bangod sa COVID-19 pandemic. Ang hinampang italana ng kapatigyunan sa siyudad sang Shantou sa Southern Guangdong Province sa China sa Nobyembre. Ginanunsyo sang OCA nga ning ginpaisol para masiguro ang safety kay ikayong lawas sa mga atleta kag tanan nga magatambong. Suno kay Chinese Vice Premier Han Jiang, ilagin pasiguro ang Winter Olympics nga patigyunon man sa China sa Pebrero sa masunod nga tuig ang patigayunon on time. Balita Espesyal! Alright! Happy Thursday sa atin sa inyong mga ka-aksyon. Thank God it's Thursday. Thank you. Kaya nakabugtaw kita tanan, nakakita ka mo gwapo kagwapa sa inyong mga screen dira. Kagkabati ka mo sa manaming atingog sa inyong nga radyo. Grabe nga tayo sa kagalingon. Thank you so much sa mga maukod naton nga tagpalamati. And sa atin sa inyong mga Facebook viewers. Thank you so much. Kay kagawad Mila Alit, good morning ha. Kay Mel, good morning sa imo ha. Daw may tea na kutubla nga inugatag siya mo. Sige lang. I-check ko lang anay ha. Yes. Jan Acosta, good morning man sa imo. Sa kay Al Calixtro, maing aga man. Maing aga. Kay Maninoy Kuda, Maninoy Torreno, good morning. Ronnie. And sa Torreno SB Torreno. SB Torreno and sa Torreno Resort dira sa may DSP. Thank you so much. Kay Felix Candar, ang iyang father-in-law. Father-in-law ni SB Torreno, si Felix Candar. Ito ba So, good morning, Manira, no? Sa mga staff sa Torreno Resort, no? Good morning dira sa inyo. Nabilin to lang ako na kwan. Sa tanan ba lang dali lang gid bala istorya. Sa tanan ba lang ang lugar nga kanto, may ginabilin. Sa ito may ginabilin, may ginakuha. Nabilin to nga ako ng t-shirt bala nga. Ito lang years bala akong service, tabla ng yellow. Nabilin to kay hindi may yellow kita nga bago, kami kay yellow team kami. Guro na mo tong sulod ko ang isang akon nga kuno nabilin. Ay ano naman. Tiyatag na lang to sila. May problema. Yatag to kay sino to gani? Sa kay Richelle. Yes. Oo, pili lang sila Richelle, si Nicole. Yeah. Grabe ba sa ulo? Sige, direkta na Nation Voice at sininga balita special wag upata mag-swimming liwat sa Torreno. Mga trabaho Action Boys ang una sang Pinoy nga wala na sa karon nga panahon. Wala na nag-exist. Why na? Kami ara na? May ara. Ang una Action Boy ang Ha? Ito ko na to kay akin dala ni SM. Nan. Kaya ulihis lang mo. Oo.
Kung mga tigulang pa, kung wala nang katapik ang imo, nabili na na. No? Di ka may man itong katapik. Gani. Gisampo lang bala. Sige. Una-una, Direction Boy, ang Tranvia driver. Ano? Tranvia. Tranvia. Ako ng horse tram driver. Kita ka na sa do train, pero horse ang galing sa una. Guyod. Hindi siya yung electricity. Okay. Ang Tranvia Direction Boy can accommodate 12 to 14 people. Grabe nga, antos ng kabayo ba? Di ba, Action Boy? Kung mayara, pag sa una mo sa mga diri sa ato, mayara, do, kita ka na sa mga tubuhan. Di ba mo amo na iya, oh? Ilaya kabayo. Kuha na yan ang daw train na Oo, ginama mo na, kasakay ko na. Di ba? Kasakay ko na somewhere dira sa kuan sa Silay. Mayara na nasakyan ko sila. Sa una, Action Boy, kung sino lang tayo masakay, sa una ang Tranvia driver, profession, ganyan sa una trabaho, may lisensya man sila? Driver's license? Wala na hamba. Pero wag uyod ang kabayo. Kung wala sila driver's license, ang kabayo, kinanglan may driver's license. Oo, kabayo. Kasi siyempre siyang lead sang way. Lead sang way. Or ang kadalasang kabayo, dapat may driver's license. Ang kabayo, dapat nakaregister na siya. Mo na. Oo, para sa LTO bala. Mo na. Dapat hindi naman siguro kinanlan, smoke test. Hindi na siya kinanlan, smoke test. Hindi na siya kinanglan, smoke test. Tindak test doon. Kung may pasaway ang pasahero, tindak ka na lang. Joke. May tuwa pa ka-types, Action Boy, ang Tranvia. Tranvia. Open kag close type. Siyempre, close nila kung gaulan. Pero kung tapos wala na siya, Action Boy. So, may release? Away sa... May release siya. Okay. Pero ang gaguyod, kabayo. Kagasakay ang ang Tranvia driver. Okay. Subong wala na Action Boy. Wala man nabuta kung pila to ila sweldo. Ang next Action Boy, grabador ng plato at baso. Tableware engraver. Grabador engraver? Sang plato kag baso. Ka Spanish term siya. Sa una, yung Action Boy, diri sa aton niya, ga-exist pa ang gahimo na sang stamp na bala. Sa ila sang una, profession, gidya kag trabaho, gidya nga pang engrave. Kaya sa una, Action Boy, ang mga mga ilit-ilit bala. Mga pamilya. Gapa-engrave gina sila. Correct. Ang ilan ng mga pinggan niya, may mga seal, may mga seal na initial, yan. may mga monogram. May mga family seal. Marabi rin na. Kagawad rin na to be KRD na. Amo na sa gala. Ginamutangan ginaya ni Action Boy. Sa una trabaho ginaya. Ano trabaho mo? Isa ko grabador. Grabador. So kung wala na grabador. Labador na. Labador. Engraver. Subong niya, sa una niya grabador ko, subong kayo ay nadula natin kan lang niya nag-estapador na. Hindi kita wala na grabador mo. Oo, sakto man Estapador na lang ko. At least may door. Oo. Importante may door. Amo na sila mga tao nga tumbahan sang aparador. Amo na. Tama na. Kita mong tao na tumbahan ng aparador. Oo. Ikaw, guro, charot. May punta na di. Sino? Name it. No, name it. Ang next Action Boy, ang lechera kag ang lechero. Milk. Leche mo. Milk, Kaya sa una, hired milkmaids, ginasya mo. Kita mo na sa una, sa mga movie na bala. Gamay gabit-bit, ginaya. Tapos galibot sa mga balay. Gabilin na sila bala. Pagdulong sa bala. Subong niya, kadto kayo sa supermarket, may gatas naman. Kadto ka sa muni, may gatas naman. So, may amo kay mga fresh milk na yan mo? Yes, cow's milk. So, ano na sila, lechidor kag, lechidora? Lechero lang. Sululubra na rin mo. Lechero kag lechero. Abi ko kung lalaki, lechidor. Kung babae, lechidora. Abi ko lechidoricist. Abi ko muna. Tuwita, may una sa una digli, no? Dulong-dulong sa mga gatas kalabaw ka na. Subong Action Boy, wala na yung migaw na. Pero namin, kay fresh gid yatan, no? Ara ba nag-look forward kapag bugtaw, naka-pajama ka. Kat kita sagwa. Maaari ng rasyon yung sa gatas. Sa gatas. Usually sa una, guro, do para sa tubig na walang Action Boy. Ito, tingog mo bayad kit adlaw i-deliveran ka. Okay. Yes, ang next Action Boy kay daso naman ang iban ang umalahokan o kon ang town crier. Announcement. After the village elders Action Boy approved wala sang bag-o nga laye. Ang umalahokan man na siya ma-ring a bell na siya. Singitan siya. Ang ato na laye subong amo ni bag-o na laye. Kita ko may gano. May gaubaw. Nakibot ko. Tapos naman na, aprubahan,
Marites, amo na subong ang Bacolod City. Mga kaaksyon, kinaprubahan, subong. Mahal siya mga kaaksyon, no ay? Wala pa to, wala pa to. Oo. Subong Yan kinaprubahan sa atong City Council, sa atong Konseho di Pueblo. Tsakto na. Di Pueblo. Subong Action Boy, ang ga-spread ya, mga Marites. Kamala ko na subong sa bagong nga term nga Marites. Nakita. Mga chismosa. Marites. Marites ang tawag sila. Kaya di ba, actually mas dasig, kaya ang Marites do, kuan mo daw, networking bala. May sangay, hapos lang. Riya siya lang isa, Marites. Daw, gini mo, tanang ligad daw, message relay. Message relay na. Kaya pag abot sa punta, hindi na mo. Ang kalaya lang, hindi amo, bala may kulang, kahit may sobra. Actually, ini nga bang message relay, na dang inspiration sa mga chismosa. Marites. Nga, pasa-pasa, bala sa sugilanon, pag abot sa punta, lain na. Lain na ang meaning. Dreya, pangaluyag pa lang sa punta to nagabusong na. Yes. Amo na da siya. Perfect. Tiyan mo na sa una, Action Boy, tawag na sila Umalahukan. The town crier. Yeah. Bisa sa US una mo na sa mga sa kwan sa Britain. Di ba? Pero may ginamo na sila yan. Harry. May amo na. Harry. Gamawa mo na sila sa una. Yes. Kasadya sa una, no? Sadya na. Tati kung amo na sa una, guro ba? Kung ubrata sa mong town crier kita. Kung amo na guro, ubrata ka guro, Action Boy, pero may kita masaylo-saylo, kung di lang ka, pero may tapaos. Kasi may ara na sa una, sa ibang pagit nga mga country, kita ko bala sa pelikula, may ara yung kalakat sa una, katsimpo, kalakat sila sa mga lain-lain nga mga state, bala, lain-lain nga mga lugar, kaya gadulong sila sa mga balita. Oo, yun na balita nila. Oo, kaya wala man to yung radyo, wala man TV, wala man cellphone. So sila na itong kadala sa mga balita. Sa una, pag hindi ka, may mga movie, pag hindi tayo, Action Boy, may mga pispis, bala ginabutang ding note, tapos kadto, utika nilang pispis, kadto. Niya dalat mo. Paano mo nang pispis mo kabalo? Ito no, ang konso na, mga pigeon na blaso na nagagamit nila. No? Galing kay feeling ko reliable man Action Boy, hindi man na sila pwede kapakita movies na hindi get feasible, di ba? Yes, okay. Kagda mo pa di Action Boy sa Saturday naman. Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Hupon. Ang inyo diringan news team. Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!